Mga pasahero, padayon nga nagapanawagan nga kay uhon ang pasilidad sa Mohon Terminal, Tagdumalahan, nagpasalig nga ilan na ini ginaaktuhan. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Magutok, masami wala sang tubig ang comfort room kag lutakon kung magulan. Ini ang pila lang sa mga reklamo sa mga pasahero sa Mohon Terminal sa distrito sang Arevalo. Ang ilihan mo lang, daw kakuan lang, wala sang tubig. Ba, may siaran pagit, liga na yawan ko kung ginakuan ka rin, LBM manimaho kagit. Kulang ang space ang terminal para sa mga amon nga estudyante. Kaya gisaga kabasa man kami ang Sa pagsekyar sang news team, daan naman kag may mga buho-buho na ang atop sang terminal. Sunod sa chairman sang Committee on Transportation, nagpangayo sila sang affidavit of undertaking sa mga terminal, lakip na ang Mohon, matapos nga wala masunod ang ilang rekomendasyon nga pagpakayo sa mga terminal sang nagpatigayon sila sang inspection sang Mayo. Isa na diri ang pagpalapad sang entrance nga ginatudlo kausa sang traffic sa terminal. Sunod sa Tagdumalahan, sa nakaligad niya 3 ka semana, napahalinan nila ang ginabanta pulo ka mga kiosko. Gahi-build gid kita subong sang isa ka building sa may atubang sang ticketing office going to departure area. So masugpon ina ang arrival kag ang departure. Additional nga shed para sa aton nga mga pasahero naton nga nag-abot. Isa sa saba sa problema nga nakita sang chairman sa Committee on Transportation sang City Council amo ang pagtukod sang Transport Terminal Inspection Board. Ini ang regular nga magasekyar sang transport terminals lakip ang mga puerto. Agud lang tawon ang compliance sa mga pagsulundan kangay sang sanitation kag structural requirements. Kung hindi compliant ang isa ka terminal, hatagan sila sang penalidad o kung i-revoke ang ila prangkisa. Kung compliant naman, hatagan man sang reward. Pasado na ang ordinansa sa first reading sang session. Dugang ni Kabaluna, tuman ka general ang nabutang sa perimeter boundary ordinance sa syudad, rason nga ginduso ang pagtukod sa inspection board. Sinoning concerned government agencies, anong ila inspeksyonon, no? Ano ang mga aspeto ng lantawon nila. So diri sa aton ordinansa gin himay-himay naton. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.